The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 8. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gane Republika, sang Provincial Disaster Management Program Division na Sir Gan. Mayad nga gabi. Action by ngayong gabi kag sa aton mga listeners no ari iatag naton lakat sa aton nga chimpo sini nga gabi Martes kita karon Nubian Bridges na tuig 2020. Si Tropical Storm Ulysses naga-intensify sa gihapon. Padayon ni siya kag padulong sa direksyon namin na nakatungdan. Wala ni siya epekto diri sa aton sa land area o kon land mass. Why man siya apekto sa coastal waters naton o kon sa baybayon. Kag ang track kag ang intensity outlook ya daw malayo gid sa aton. So liputon tan lang ni ang iyang lokasyon ara sa subong nagaantad sa distansya kapin sa 335 kilometros na sidlangan namin na sidlangan o kon east northeast ang Bira Catanduanes o kon ara sa 500 kilometros sa nasidlangan sa dait sa Marines Norte. Ari siya sa 14.4 degrees north, 127.6 degrees east. So, nagadalagan kung na may kadasigon ni siya 15 km per ora. Kag may kabaskugon ini siya nga hangin kapin sa 85 km per ora nagamadlos ini siya. Masubra sa 105 km per ora. Ang tropical cyclone signal nga gindagdag sa pag-asa wala diri sa aton na ara lamang sa Luzon no. Catanduanes, Sorsogon, Albay, Camarines Sur kag nasidlangan ang porsyon sang Camarines Norte no. Ang Visayas kag Mindanao wala kaya sa tropical cyclone signal number 2. Kag sa signal number 1 naman ang Luzon madamo ang diri sa aton sa Kabisayan puro man ni Samar no. Northern Samar, northern portion sang Samar. Mga banwa-banwa yan sini sa northern portion sang Samar kag diri sa eastern Samar. So ang man na way day epekto sa aton. Ang may ara kita nga nagakomplementar sini kay Bagyong Ulysses still end sang cold front nagaapekto dito sa pinakapunta sa namin nan sang Luzon. Di ang bunga ya maulanon nga may pagmadlos nga huyop sa ngangin dito sa Kabikulan, Quezon, kag Samar, halin ni kay Tropical Storm Ulysses kag ang Ilocos Norte, Apayao, ang Batanes, Cagayan, kag Isabela. Ang tail end naman sa cold front nag-apekto rin dito kag ang kondisyon sa ilang tiyempo munang magalong munang kalangitan may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob nga halin niya sa tail end sang cold front. Subong man ang Aurora, Marinduque, Romblon sa iban nga bahin diri sa aton sa Kabisayan ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kag Caraga. Magalumon niya ang aton nga kalangitan may lapta-lapta ini nga pagtupa sa ulan kag pagpanag-uob nga halin ini sa track o kung ginalapta yung panganod no extended elongation ni Tropical Storm Ulysses. Mayo pang tiyempo subong sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may pag-uom-kuom
ang kalangitan as nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin ining pagulan halin sa localized sa thunderstorms. Ang naaminhan sang Luzon nasidlangan nga bahin sang sentral kag nabagatnan sang Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin na aminhan nasidlangan pakadto na aminhan nakatunggan og northeast to northwest nga may mabalod ang kadagatan. Diri naman sa nakatungdan nga bahin sang sentral ag nabagatnan sang Luzon may ara nga kasarangan as nga may pagmadlos man nga huyot sang hangin magahalin naman niya sa nabagatnan nakatungdan pakadto na aminhan nakatungdan o southwest to northwest nga may kasarangan as nga mabalod ang kadagatan. Nahulog kita diri sa iban nga bahin sang aton bungsod. Ari kita yung mahinay as sa kasarangan lamang nga huyot sang hangin magahalin ini na aminhan nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan kung northwest to southwest may makanay asta sa kasarangan nga kadagatan. So sa aton local nga forecast ari kita na bilong sa may pag-uum-guom sa gihapon ng aton kalangitan asa nga magalumon ng aton kahawaan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kagari kita sa mahinay as sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin namin na nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan northwest to southwest maga-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros kag wala kita gale warning advisory diri no? Sa western seaboard nagapabilin niya sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay basta sa kasarangan lamang ang pagduludapyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 9:35 ni karon nga gabi ang taob naton 0.8 metro ang kadalumon. Ang hunas magabalos alas 12:38 sini nga tungang gabi no. Tukon kagahon sa takos nga 0.7 metro ang kanabawon. Kag alas 5:18 sini nga po nagtunod si Haring Adlaw magabutlak ini siya alas 5:38 buwas sa aga. Hari kita sa gihapon 25 hasta 31 degrees Celsius o kung 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Muni aton lakat sa atong timpo sing gabi action bay. Diri sa aton subong Linong Sir Gan ano? Okay, sa aton na. May problema. Sir Gan, salamat. Sige. Maayong gabi gid sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matulotawhay ang aton sini nga lugar sa Bacolod kag Negros Occidental pero timo na sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Antes pa naman ang tanan makaksyon di naton pagkalimatan o kon kalipatan ang aton pagpangamuyo batok ya sa COVID-19 disaster kag iban pa nga balatian. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian.
Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time la 7:18 na. Mga kaksyon sa buong adlaw Martes. Yari na kita sa Nobyembre 10, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa ning Facebook page pagya sa Aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makabonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow la Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa mga viewers naton bisita lang sa comment section kaya tagad-tagad karon sa hostisya ang inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na Top 9 ang tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? May pila ka mga pagklaro diri ang Philippine Army, no? Sining palayag man sang NPA before nga ang nagluntad nga inkwentro didto sa Gihulngan, Negros Oriental, may ara sang duha ka miyembro sang Philippine Army ang napatay kag indi isa. Pero pagklaro sang Philippine Army diri isa gid lang indi duha. Siya hindi pwede nga taguon ina sang Philippine Army kay insulto ina sa pamilya, insulto sa napatay nga ang taguon, no? Amo nang pagklaro sang Philippine Army kag suno sa ila, proud sila nga nagpatay or napatay ining Philippine Army nga isa ka baganihan. Aksyon Firing Line. Samtang ang iban nga balita mga kaksyon, may paghangyo karon si Colonel Samuel Placido sa mga negosyante diri sa syudad sa Bacolod nga dapat magkooperar man sa mga ginapatuman nga health protocol. Aksyon Firing Line. Ang angkas sa Bacolod sa motorsiklo doon nagduging na naman. Puwerte nga angkas-angkas sa motorsiklo, hindi lang kay tagduwa, may tagtatlo na. Ang iban way pa sang mga helmet nagadinalagan di sa main street sa Bacolod. Di na nga ton sila nga Bacolod Traffic Authority Office nagapanakop man ka mo. Nagapangsaway kundi ginman kadakop kay ti inang ginatawag naton dapat mayara kamo sang authorized, deputized kamo sang LTO, pero bisang pagpangsaway na lang tani bala kung kisa mga taga bitaw naton ga pangkosimano man lang ka magtulotindog skilidalan. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita mga kaksyon, unsay nahitabo ganiha dira sa Bay Center diri sa Bacolod nga ang nagpila ang tuman kadamo nga mga tawo sa ayuda naman nga ginapanagtag sang DSSD. Ang sistema do ka hindi amuhaw. Aksyon Firing Line. Kuha naman to tililipo naman ang mga katauhan kay na mga kaksyon, ginpadulungan sang patrol do pinabayan sila sang mga staff sang DSSD ay ano ni man, hindi ni pwede nga barangay by barangay na lang ang inyo sila nga pagpanagtag, di kay ginatipo nyo sila sa isa ka lugar kag magdinanok da sila ho. Si Madam Pasita Tero, basi naga-monitor sinima tiniyon, basi maka-explicar naman ta sinima, ba na naman yung sitwasyon ta.
Imbes nga nagahulohol pa si COVID-19, basib lang magbinalik naman ulbos ni, balik naman ta sa panaguay sini. Action firing line. Imbes subo nga nagabulobutwa ng aton sini nga alimpuduhan kay nagadutay ang numero sang COVID-19 do kadamo na sa lawayon subunghaw pating mga sistema sa tagtaganay ayuda duway na plastar. Action firing line. Samtang ang iban nga balita mga kaaksyon, korte gintalana sa Nobyembre 13 sa ang masunod nga hearing angot sa pangabay nga injunction sa pagpatuman sang joint venture agreement sang Basiwa kag Prime Water. Bacolod Permits and Licensing Office wala pa sang establishmento nga nakitaan nga naglapas sa minimum health standard matapos ang pila ka adlaw nga inspeksyon. Ay susko nga ubra ning inyo. Action firing line. Sa pagkadamo na sang naglalapas diyo pila ka bilog establishmentos Bacolod gadololobli lang wagi ka mo may nakitaan mi isa do ka awkward naman ang inyo. Sobra-sobra naman ang inyo. Ay sus ko libot-libot guro ka mo na dapat da. Action firing line. Ano pagkakita nyo kung sa game lang mo pumugnaw da sa aircon nyo? Ang iban nga balita sa Kapitolyo Provincial, Capitol Headline, subong makaksyon, Mayor Escalante nagsulat sa Malacanang sa isyo angot sa baho nga ginabuga sang VMC Distillery makaksyon dira sa Manapla. Do kadugay naman ang reklamo dira no tisubong umintra ng alkalde ho nagpadangat na kay presidente. Action firing line. Kagang pinaka-menation aton karon dugay-dugay makaksyon nga aton sini pagaistoryahan. Do ka mahal gidyang sinuktanay kung magkuha ka sang driver's license no. Ilabi na gid kon beginner ikaw, labi na gid kon ikaw makakuha pa lang sang student permit. And after that, for how many months nga may student permit ka, qualified ka na nga makakuha naman sang non-proof abi nga lisensya, another bayad na naman. Ikumpara mo sa nagliligad nga mga turueg ka layo gid sang distansya, no? Action firing line. Gin suma-suma ko kung magkuha ka sang student permit mga kaksyon, ang bayran mo mga 2,700 more or less. Kamay pangasala lang ko, no? Pero do amo-amo gina. Lakip na siya sa accredited nga driving school mga kaksyon. And after that, nga makuha ka na sang non-proof nimo, ma-eskwela kaliwat sa driving school. Pili ka lang kung beginner ka gid, di ka kabalo magdala sa lakyan, bayad ka 9,000. Pagbalik mo sa LTO, another naman mga 2,000, mga 11,000 gastuhon mo. Karon kedugangan ta explicar karon, tis action ando man kuha ni student permit to. Preparar sang imo sini dolyar. Action firing line. Nagkuha ko student permit kung gasto ko before actionan mga 500 pesos lang. Dala na sa medical cert kag may ara pa to drug testing. Ngagin paihi malang ko within 5 minutes negative. Tapos nagkadlaw ko ha gasuyop kuya pro soft drinks. Action firing line. La City 25. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Balikan ko na karon dugay-dugay sa aton sa nga pagpangalagad masuroy-suroy dito anay sa Metro Manila. Sa balita sa national mga kaksyon, today umpisa nga nagpungko formally si Police Major General Dibold Sinas, ang bag-ong PNP chief sang PNP nga mga lagad starting today until May 2021. Pero nag-ayo diri kahapon pa lang binatikos na siya. Pagpili pa lang ni Duterte siya binatikos na sang iban nga mga kongresista labi na gid sa mga party list mga kaksyon. But today si ako Bicol Party List representative nga si Alfredo Garbin nagpangabay sa kay Sinas. Why siya gabatikos? Kuning iya gapangayo sang bulig nga dapat ibalik ang pagsalig sang pumuloyo sa PNP. At tido ara man lang gid lang ang pagsalig sang pumuloyo sa PNP ano. Kung may ara ka sang medyo kahadlok sa PNP, kung may ginahimo ka nga hindi amo sa komunidad. Action firing line. Kag suno pa diri sa kay Garbin mga kaksyon kabay pa nga ina balang madula ang pila ka mga anomalya sa hanay sang PNP, mga corruption man mo. Plus ang tudtuod nga pagplastar sang pagpanglaga sang illegal nga droga, subong man ang pila ka mga problema dira sa sulod sang PNP. Ang red tagging dapat i-address man ni Sinas mga kaksyon.
kag may mga policeman nga gina-complaint against iya sa pagpanghimulos. Action firing line. Amo na hambal ni Garbin kag suno pa dire kay Garbin pagidaw labaw sa tanan, dapat i-disclose man ni Sinas mga kaksyon ang mga kapulisan, ipagwa ang mga ngalan, ang mga pulis bala nga absent without ginatawag leave or awol nga ginatawag, no? Leave of absent. Kag may ang mga pulis nga may kaso nga kriminal kag administratibo. Action firing line. Ang tinutuyo ni Garbin diri siya ipalayag man na sa publiko para mabalaan man lang kung sa'y sinon nga mga pulis ang involved sa amo sina nga mga problema sa hanay sang PNP. Ang iban nga balita mag-aksyon sa national, are nami ni sundon diri sa ato no sa unahon ko na lang gamay anay diri lang oh. Kay ang COMELEC mga kaksyon, ang Malacanang nagpaabot sang mensahe sa COMELEC nga kung gusto nila magpatigayon sa ginatawag nga mail voting on 2022 bangod sa COVID-19, ang Malacanang way gid nagakontra. Ini ang statement sang Malacanang matapos magpalayag si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nga taga diriman sa Atons Negros Occidental nga maipaguro mag mail voting man kita pareho sa US nga natabo. Pero adiriyagin select lang ang mga tao nga magbuto kaangay sini. Amo ni ang mga senior citizens, ang mga nagabusong kag ang mga PWDs naton, mga disabled person naton bla. Kay ini sila nga mga personalidad amo ni ang vulnerable or lapitan or prone sa ginatawag naton nga COVID-19. Action firing line. At ilang taon na corona, pero i-check pa ni kon kinanglan bla amyendahan ang Omnibus Elections Code mga kaksyon. Hindi man ta basta-basta nga magpatuman ng sini. Actually, layo pa man ang 2022 Pero subong palang gani naga-amat-amat na tikang ang mga kandidato nga mga bagag nawong nga gusto mo papili sa 2022. Action firing line. Diralantanay asta sa iban nga balita mga kaksyon, ginbuksan na dito ya sa Luzon area ha. Ang Department of Tourism nagbukas na sang 7,200 ka mga hotels, resorts, restaurants, mga establishments dito agad makakiter iya sa mga negosyo. Ginhatagan sila sang Certificate of Authority to Operate Makaksyon sa area sang Calabar Zone, Central Luzon kag Region 1. Ini nga mga balita nagapatimaan lang nga si COVID-19 nagaamat-amat na ginman hulpa pero hindi lang gid kita magsalig. Ini ang ginpalayag makaksyon ni Tourism Officer o Secretary nga si Bernadette Puyat sa iya sini pagpalayag sa katapo sang media. And we are hoping mga kaksyon nga diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag Bacolod maamat-amat man, in fact gaamat-amat na. O galing problema sa aton di ang iba nagasululubra kag way na ginasunod ang health protocol. Action firing line. Ang nami nga balita ariyo, gusto taniliwat iihimplo na naman diri sa Bacolod kag Negros Occidental ang ginhimo ni Manila Mayor Isko Moreno, no? Nga inisya kahapon aksyonan nagpanagtag sang tag 100,000 pesos kada barangay dito sa Manila City mga kaksyon. Sa 73 gidya ka barangay, tag 100,000 nga aging tagtagan niya ini. Bangod nga zero case sila sining COVID-19. Umpisa sa tong Agosto 1, tubtob Oktubre 30 mga kaksyon. 73 ka barangay ha. Ti kabalo naman kamong barangay sa Manila da sa kay Moreno palang pila ka gatos na da mo, no? So ginatun-an pasubong ni Moreno naman nga from December to January 30 manghatag sa liwat 100,000 na naman. Ang tawag sini cash nga insentibo mga kaksyon sa mga barangay nga wala sang COVID mga kaksyon. August, September, October. 3 ka bulan nga zero sila ya. Wala sang positive. Ti ano bala ka crowded yang Metro Manila blaw, no? So na manage nila. Meaning grabe ang trabaho sang mga barangay officials sa sini nga mga barangay. Action firing line. Ti ining 100,000 paamag ini para magtrabaho pagit pero kung isipon tagadya gani
with or without the 100,000, obligasyon niya sa mga barangay officials na nga magtrabaho, kamuda nga mag-zero case kamuda. Action firing line. Hindi kay kung wala sang insentibo na mapulupungko, lang kamo kag magpaliad-liad na kamo strono nyo da. Dapat gihogid kamo kay mandato nyo inaalin sa publiko. Galing kay si Isko Moreno, gusto niya nga haplakan pagid sang kwarta mga tao para maggiho pagid doon din naman manami. Galing kay ang gina-aim diri ni Juan ni Moreno nga maubos si COVID-19 paagi sa effort pagid nga himuon sa mga barangay officials. Action firing line. Kaya diri da, sano pa kamo mga haplak kwarta da. Ang COVID-19 sa pungsod Pilipinas today, yara sa 399,749. Uy, nagahuluhamboy na sa 400 milaw. Nagdugang subong adlaw, 1,347. Kag ang aktibo nagapabilin sa 30,169. Ang naka-recover nagapabili naman sa 361,919 kag ang patay nagdangat na sa 7,661. Action firing line. Amo na mga kaaksyon, ang mga panibago kag diri sa aton sa Western Visayas, partikularmente na sa syudad sa Bacolod, mga lipay kita because today ang Negros Occidental Action An pulo, may ara sang naka-record sang napulo ka positibo. Ang Bacolod may ara sang 7 mga kaaksyon. Action firing line. Daw halin sa 30, ligad adlaw 42, subong nagpito. May ara di sang explanation ang IOC mo. Siya kabalo ka asod-asod ang swabbing di karon sa Bacolod. Amo na nga nagsaka man ang numero sang ginatawag naton nga nag-positive mga kaaksyon, sige, kabay pa nga maamat-amat na ni. Action firing line. La 7:34 Action Radio Philippine Standard sa Action Dams, may national pa tada, may itira pa ta so far. Okay naman, kay kon may ara pa, unahan ta na lang na, ati sige, Kay mabalik ko ni sa local drio. Kay ina sa nga gawal ga program kita sa Action Hotline, may isa ka texter kita nga nakapa-open up sa aton sining huna-huna. Kag nagtulod sa aton nga dalon ni nga issue concern ini for everybody, Nga may plano magkuha sang lisensya. Maplano magkuha sang student permit. Ang lisensya actually pinaka-importante man sa aton sining kabuhi. Ilabi na gid ko ng imo sining palangabuhian, nakasandig iya sa pag-drive sang mga salakyan. 4 man ang ruweda o kun 2 ang ruweda o kun pila kabilog ruweda. Action firing line. Ang iban gani nagakuha landa for the purpose nga may lisensya sila if in case ginman magamit nila kung kinahanglanon. Now, sa nagliligad nga mga tinuig, magkuha kay student permit action an. Ang magulo gasto, maguro gahuluhamboy lang sa 500-700. Lakip na ang drug testing, ang medical certificate, plus ang imo na gid nga student permit. Mga dira-dira lang ni. But today, as per sa mandate sang LTO, matrain ka to anay 15 hours sa isa ka drive-in school nga amo ang accredited sang Land Transportation Office. Mabayad ka aksyonan sang 2,000 pesos. Action firing line. Pagbayad mo sang 2,000 pesos after 15 hours nga nakatrain ka na to sa ila initially, may ara pa na sang gamay dira nga seminar. Kadto ka sa LTO, bit-bit mo ng certificate mo nga halin ka na sa driving school, nakagraduate ka na, ma-process ka na to, medical, kag sa LTO. Si tagahuluhamboy sa 2007, ang balayran mo, may student permit ka na. Action firing line. Pagkatapos ang isa ka tuig nga ginauyatan mong student permit nga ina, gusto mo na nga magsaka ang imo lisensya, pili ka lang. Gusto mo mag non-prof ikaw, non-professional, or mag-professional? Action firing line. Pag non-prof ikaw, like for example, beginning ka, hindi ka gidya kabalo aksyonan mag-drive.
kabalo ka gamay pero hindi ka pa pwede buyan sa streets kay basi makasagaid ka or ikaw masagaid. Suguon ka sang LTO, balik ka to sa driving school, pagkatapos hatagan ka sa LTO sang 8 hours nga mag test drive ka. Kag tudluan ka gidya, as in driving daw nag-eskwela ka gidya aksyonan. Pa-eskwelahon ka gid. And ang iya ka driving school depende na pero ining interviewon ta karon dugay. 15 hours ang ihatag sa imo or idungagan ta ni karon information. You know what action ankon pilang ibayad mo? Pamati aksyonan 9,000 pesos. Action firing line. Pagkatapos ang bayad mo sang 9,000 pesos, pasado ka na aksyonan, balik ka sa LTO, process ka na to sang non-prof mo or professional mo, dito sa LTO, another kuha ka naman sang medical certificate. Pilang medical certificate action names? 400. Tapos process ka na sang imo sining lisensya. Ang luhambay man to 2,000 guro mo. 9,000 plus ang masobra 1,000 dito, mga 11,000 action ilrate, non-prof ina. Kag kon idugang mo to sang nag-student permit ka pala nga mga sobra 2,000, gahuluhamboy sa 15,000. Action Brian Warden. Action firing line. Daw kalilibog na gid no? Pila ka adlaw. Basi way na ni ang sa action an nga. Matipon na to subong. Oo. Sobra isa ka. Lahulama ako. Ina beginner beginner in action an. Sige. Itaw gantabli si ma'am kay may idugang pagidada siya karon. Kung nga anang mahal ina, ano bi ang rason? Subong ang may ara na da sa mga driver's license bala subong. Guro ga kakibot sa usdang sila guro mo mambal sa so unang ginbayran ko driver's license mga 1,000 lang guro. Action firing line. Subong ng LTO, tamad na sila yung mag-seminar pa, no? O kon, ano, do kililibo, gani, pero amo na yung kamaturan, subong mo. Amo ng kamaturan, subong anon mo na, karon, no? Kung why ka sa amo sining kantidad, sorry kay. Pero sa pag-intindi, komandiri, kung nga amo ini ang ginhimo sang LTO, para mas screen tagid tudo ang mga tawo nga kwalipikado nga magkuha sining nasambit nga driver's license to avoid man sa ginatawag naton mga disgrasya kag iban pa. Action firing line. Sige. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya mga kaaksyon si Ma'am, dahil kay ang ngalan ni Ma'am bala medyo kuan ni mo apelyido ni Ma'am, mangkuton ko gini si karon. Si Ma'am Madam Ilda Barthilime. Sambot tsakto ako dire. Amo ni siya ang CEO sang Western Visayas Driving Institute Corporation, ang pinaka-original kag original nga driving school diri sa syudad sa Bacolod. Ma'am, good evening. Good evening. Welcome ma'am sa Action Radio, ma'am ha, sa Action Brian Morden. Yes, good evening, Brian. Ang imo pagpanamyaw ma'am sa Bacolod non kag Negros-Anon, ma'am, go ahead. Yes. Well, nasa tanan, panamyaw ako sa tanan ng mga Bacolod nun. Pag sa tanan yung nagakalamati subong ang gabi, mayong gabi gid sa inyo nga tanan. Salamat gid ma'am sa time kag salamat sang panahon ano nga gin-usik mo subong ang gabi diri sa Action Radio. Anyway, si ma'am, ano mag-pronounce ang imo sining apelyido, ma'am? My name is Elda Barthilime. Barthilime. Anong imo? Yeah, French accent na di. Ay, hambal ko gid ka ina. Oo, Barthilime, no? Kag ang by the way, ipasa ko ang phone sa akin nga general manager yung si Elvie Joy Sarusa. Pero ikaw lang ano yung una ako na-interviewin, ma'am, kay ikaw gid yang litrato nga makit-an di subong live. Sige, ikaw lang gid, mama. Kag salamat gid ma'am nagsaka gid ka ba di sa Action Radio bago gid lamang kay ina. Abi ko gani nakibot ako Action abi ko si Senador Amy Marcos. Tapos may mga staff nga nagasinunod la kag may driver man kag may bodyguards ko sa sinu ini
Gali kay taga Dakakuan gali ini. Mga taga Western Visayas Driving Institute gali ini corporation. Aha. Kasi siya din kaya abi ko dra kami makadto. No problem. Wag gid problema, ma'am. Thank you. Anyways, ma'am, ang aton sini topiko regarding sining pagkuha sang una-unahon naton, ma'am, ang student permits. Ano ang process sini dira sa inyo kag sa LTO pilang balayran? Student permits ang taanay, ma'am. Okay. Ang una-una, kung nagkuha sila sa student permit, ang aton nga balayran is 2,000 piso. Aha. Tapos, dapat mag-enroll sila sa 15 hours theoretical driving course. Amo ng requirements ang bago nga sistema sa LTO Subong. Okay. Mhm. So, ang 15 hours theoretical course nga ini is tatlo ini ka module. Aha. 5 hours per module. So, we take it for 2 days only. Okay, 2 days na siya. Yeah. Mhm. So, every module, may ara kami examination na ginahatag. Nga mapasal dapat, kag mapamatian gid maayos ang aton mga estudyante. Mhm. Kag mapasal nila ini ang every module nga ginahatag namon examination. Okay. So sa tatlo ka mga modules nga ini, ma'am, ano ang mga particular nga pamangkot dira, ma'am? Sa tatlo ka modules nga ini. Well, sa tatlo ini ka module, usually, ang ato na ba ang mga topic, ang introduction sa driving. Okay. Ang subject to is road and traffic rules. Mm-hmm. So, sa aton nga subject 3 is pre-driving orientation and motor vehicles. Okay. Mga basic parts, functions, and operation. Mhm. Okay. Tapos sa ato naman second session, ang topic naman naton dira is we have to review about defensive driving and maintenance. Aha. Tapos meron kita handling emergencies and breakdown. Mhm. Yeah. Sa ato naman nga third session, Aha. regarding naman sa drivers' duties and responsibilities. Aha. Land transportation related sa special laws. Aha. Tapos, review na lang. Okay. Ma'am, sa 3 modules nga ina, may practice driving na nada? Do di ko maano eh. Wala pa. Wala pa. Theoretical lang gid na tanan. More on do ka... Seminar lang gid. Mga traffic rules regulation sa dalan, mga signage. Aha. Yeah, seminar lang gid na siya. More on history abis ang driving. Do mo sina, ma'am. Do mo sina. Oo. Istorya sa Oo, drive. pag mga mandate sa mga LTO. Okay, mandate sa LTO. So, 2,000 pesos ang bayaran. Halos taran guro di pasado man niya, ma'am. May ara, ma'am, sang fail dire. May fail. Halos tanan man. Aha. Halos tanan man. Okay. Pasad man nila tanan. Okay, kung ma-failure ka dito, ang 2,000 kwaon gyapon sa Western Visayas ni. Kumawa ni kung halimbawa ma-failure sila, hindi nila napasar ang examination, Aha. ginasya aside sila namon. Tapos i-reviewon namon sila liwat, pagkakwaon liwat exam for Aha. free. For Wala na free. natabalayran. Iti, salamat. I-encourage everybody gid nga maintindihan na gid nila ang aton nga theory para nga comfortable sila mag-drive sa dalan. Yes, actually, ang pag-i-intindi ko sa inyo, ma'am, hindi kay mang failure, kundi magtudlo para kabalo sila. Ang Yes, ang 2,000 pesos ni kuwala ni sa trabaho nyo ni iyang ati, hindi man mabudlay ang mag-seminar sa tao nga bago lang nagsaltas tubang mo. Yes. Kahit sa 2,000 pesos na ina, may ara kami libro nga ginahatag for free. Okay. Dua ka manual. Aha. May free breakfast na dinner, lunch, wala. May free snacks kami. May snacks. Snacks lang ha. Coffee, biscuit, yeah. Last 3 ang hapon na niya kay snacks mo. So after You can visit our office anytime you want, ha? Yes, ma'am. Para makita mo man, Aha. So ma'am, after dira kadto na sila sa LTO. After na nila nga matapos ang seminar, mahatag na kami sang certificate of completion sa Okay. ila. Mhm. So, balo na nilang certificate sa LTO, mapamedical sila anay worth 400. 400. Aha, plus ang LTO. Pila subong ang student permit, ma'am? Sorry? Pila subong ang student permit gani magkuha ka?
318. 318. So, ang makuha sang student permit, mapreparar siya sang 2,718. 310 para sa LTO. 318. 318, 718 dala na sa medical certificate. Ang medical 2,718. ay naman, ang medical 400. 400. So, gintingob ko lang siya, no? So, mo nang galastuhan nila. Why na labot So, bali ang total nga magasto nila para makakuha sila ng student permit Aha. is 2,000 sa theoretical course, 400 sa medical. Ang student permit fee is 318, total of 2,718. Yes, aha. Mao grabe, no? Dako-dako gid man, no? Okay, tapos sa dira, ma'am, may student permit na ko, wait ko for pila ka months dito, 1 year, 6 months 1 dito. month? Ama 1 month na lang subong, dasig na lang. Oh, 1 month man lang. Pero may ara kita expansion for 1 year. Okay. So after that, Valid siya for 1 year. tapos dira ma-proceed na ko, gusto na ko makakuha sang PVC card. Gusto ko nang mag-non-prof na. Now, anong matabo, ma'am, kung mag-non-prof na ko or mag-professional na ko? Anong matabo na yun, ma'am? After mo makuha ang imo nga student permit, nabalik ka naman sa accredited driving school like us. Nabalik ka naman sa driving school namon. Tapos, mahatag naman kami sa imo ang 8 hours kung sa gabi siya mag-drive. Mahatag kami 8 hours for manual, 5,000 piso. 5,000. Practical driving ina siya. Practical driving na saya. Dito na ka muna sa mga streets na ka muna, praktisan ka na todo. Driving lesson na. Driving lesson ang tawag sina na. Yes, Okay. So, practical driving course, amo na siya. 15 hours gapon ni. Ang minimum namon sa beginners is 15 hours. 15 Ang hours. mga refresher namon nga kabalo na mag-drive, 8 hours. 8 hours. Oo. Sa Pero ang requirements sa LTO, 8 hours lang. 8 hours lang. Okay. So beginners, ma'am, pila itong mention mo kay na 9,000? Ang beginners namon, ang 15 hours namon for beginner is 9,500. 9,500. 15 hours na siya, oo. More on driving lesson na ginaya, drive na ginatarantanan. Driving lesson na ginaya. Tuduan ka na sa mga maneuvering, driving na sa dalan, tapos tuduan ka na sa mga parking. Tanan na siya para nga ma-confident ka na enough mag-drive alone sa dalan. Okay. Pagtapos bayad sa 9,500 pesos, balik ka na sa LTO. Pila naman liwat ang gastuhan sa LTO, ma'am? Kung dito ka na, makakuha ka na sa imo sine PVC? Oo, makakuha ka na, pero makuha ka naman liwat isang medical exam. Medical exam, sir. 400 liwat. 400 na naman. Tapos, okay. Tapos si LTO, may ara sila nga ginapabayaran pa nga 168 ang first OR nila. Oo, for exam. Tapos may ara sila nga 652 sa card license. Pag may ara sila nga drive test nga 350. 350. So, total sila sa 1,170. Wow. Sa LTO na siya. Kung sumahon ko di, dahil lang ba 17, okay, 11, pagkatapos 11, 17. Ang sa mo naman nga driving, ang mandatory lang ni LTO is 8 hours, so 5,000 lang ina siya. Pero may ara sang 9,000 kung beginner kagidya. Amo na yes, kung gusto mo mag-learn driving properly. Okay. Pero pwede ka lang niya maka-choose either of the two lang, 5,000 ka lang or 9,000. Pwede ka kapili da. Yes, okay, sige. So amo na mamay iban pagid, ma'am, nga aside sining beginner ka, may iban pagid away naman, no? Amo malani, no? Why naman? Ang ang refresher nga gin-mention amo ning 5,000. Amo ni siya 5,000. Ay, okay. So abi ko gani pagbalik mo sa LTO, kalina ka mo sa driving school,
free for all ka na, bayad ka na lang to sa way ng mga practice driving, test drive ni ara pa ni Gili Gyapon, pati seminar. May ara, yun na Japon na evaluate yung CLTO, kung tuod yun nga nag-drive ka, kung tuod yun nga nag-practice ka driving. So, evaluate yan ang LTO kung kabalo ka yun mag-drive. For the safety, man, for everybody. Correct ba na? Intindihan tama ni sitwasyon sini, no? So far, amo wala na, ma'am, no? Pero ma'am, ining price ang gina-mention mo, subong price nyo niya sang inyo business. Ang gina-mention ko sa among business, ang kay LTO, lain naman na ila naman na iya. Ila niya. Ila naman na iya mga balayran. So may iban man nga mga accredited nga mga school driving o driving school rather, may kaugalingon man to sila nga rate ma'am, may kaugalingon mas lang rate man. Mayara man sila na ila man nga rate. Pero daw amo lang Japon, da pare-parehos lang. Daw mo lang man. Pero pa hindi ko do brato kamo sa ila mo na. Kahit ang amon mo humanitaryan man makabulig man sa pigado how. Gani ba no? Usually kung nakita namon nga mga tricycle driver nga gusto lang gid makalisensya, sometimes hatag kami sponsorship sa mga pigado nga daw nakita namon nga hindi man kasara magbayad. Ma'am, pareho sa akon ma'am, do alang ko magbayad, pila na lang akon balayran. Depende. Hindi, kabalo ka ma'am. Usually kami free lecture, free seminar sa sa mga maratsaga namon nga daw nabudlayan gid magbayad. Si LTO sa ma'am ya, hindi gid magbaton without the certificate completion. Certificate of ano to kanang hambal mo kay na ma'am? Certificate of completion. Halin sa mga driving schools gid ya. Practical driving course. Hindi ka magbaton. Hindi sila magbaton kung wala ka sa may ginauyatan sina. Hindi kay kinanglan maka-learn ka gid. Kaya mo nang bago nga system ni LTO nga makapayo gid sa tanan nga mga katawhan nga may ideya gid sila sang proper way gid sang driving, especially kung nara sila sa dalan. Importante gid ang theoretical nga mabalaan nilang rules regulation pa. Kung sa bagay, kung diri ka sa Western Visayas, paglayas mo daya, kabalo ka na gid magpadalagan sa lakyan kag mag-atras abanti man, no? Mag-left and right. Mo ginaginatingoan mo nga ma-implement din naton nga ma-minimize sa mga aksidente. Anyways, mamay ara pa ko sang wala na pamangkot sa imo nga need naton i-inform ang public subong para so that makaintindi sila kag ambot lang kung makatulog ning iban nga may handom mag-driver pila ka adlaw sang presyo nga ini. Ma'am, ano bang gusto mo ipalabot, ma'am? Okay, so far do, amo man ang importante mo non-prof, professional kag ang beginner, ang mga students natin. Ang ako nga may palabot sa aton nga mga kasimanwa. Nga mas nami gid nga makatuon sila sang theoretical course. Ang ginpasalamatan ginanamon man si LTO nga ginput up nila nga bago nga sistema nga halos tanan nga ma-educate ang aton nga mga kasimanwa sa pagtuon sa driving, sa sa kunara sila sa dalanon nga ma-avoid nila ang aksidente, ma-cool down sila. Kaya kung makatuon ka sa theoretical course, do maintindihan mo gid nga pwede ka kapaumot, pwede ka kapasensya, do mo na bala. Pag may knowledge ka gid kung how you control yourself, how you defend yourself. Yes. Sa mga duties and responsibility mo bilang driver sa dalan. Para malikawan ang mga road rage dira. At mabalaan mo ang mga rules regulation pa sa dalan, mga right of way naton. Yes. Mga traffic sign, amo gyud ang pinaka-importante. So, once nga ma-educate pa ang aton mga kasimanwa, daw ma-minimize pa naman ang mga aksidente nga ginasiling. Sige. May kliyente ka na di isa ho. I-endorse ko na siya action on defensor ho. Upon ko niso. Adala lang ka, magkagakag, man kami discount. Diin ka na located ang inyong ma'am nga office ni. I-grab na lang opportunity, mama. Kay isama lang niya. Pero tidugay, hindi na ni mapana sa Facebook namon eh. Din ka mo ganun, ma'am. Ara kami sa ground floor, Limans Building, Losoriaga Street. Ang atubang sangdaan nga City Hall. Okay, sa Old City Hall gali. Anong contact number? Ma'am? Ang
435-5803 ang amon nga landline. Aha. Oo. Tag, pwede man ka makakontak sa smartphone ko, 0908-8733-598. Aha. Kung sa Globe naman, 0917-793-4091. 5091, ano? Sige. 4091. Wow. Daso nadlaw makadtugi ko da si Mama Mia kay madala ko da iya kwan niya inang proposal ya dalon ko da iya. Yes, please. Yes. Come and visit us. Yes. Yeah. May proposal ko gamit biton. Ma'am, Ma'am Ilda, ma'am, salamat gid sa mga time. Basi may greet ka pa ang mga men mo to kay na nga upod mo, ang imong nga staff. Go ahead, ma'am. Ang mga staff ko to kagina, Sa kadamuon ka kalipat siya. pwede lang ko kag-bet happy birthday sa ako ni Nablos. Kay Dakmi Ann Hadya. Happy birthday. Amon, ayo man sa inyo, ma'am. I-share lang ng Amon nga Facebook Live every day. Thank you, Gina. Okay. Oo. Yes. Oo. Thank you, ma'am. Okay, thank you man so much. Yes, ma'am. Ulat tulata ng proposal ko. Yes, sir. Wala kong tagid ko nakabisita sa opisina naman para makita mag-get. Sige, salamat, ma'am. Mabuhay ka, ma'am. Happy birthday. Salamat. Okay, thank you. Okay, bye-bye. Thank you, ma'am. Bye. Action Firing Line. Ang CEO sa Western Visayas Driving Institute Corporation mag-aksyon si Ma'am Ilda Barthélemy, no? Ano to rin ba na niya? French, no? Pero dali gid lang, ma-commercial ko na dali gid lang national kay sugpunan ko na. Here's Kaupod si Action Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon, sumahon ko lang liwat kon student ka 2001 plus ang 718 sa LTO kanana dala na ang medical certificate. Ang imo sa nga student permit makaksyon 2,718 may student permit kina. After that, syempre gusto mo i-upgrade ang imo sining abilidad sa pag-drive, gusto mo na magwa nga naga-drive ka na gid imo, need mo na ang non-prof kag ang professional nga PVC card or driver's license mga kaksyon. Tiyan mo to, sa ila nga price, 9,000, pwede man 5,000 ka. Pagbalik mo sa LTO, medical certificate, 400, may bayaran ka pagid nga 168 sa LTO, 652 pagid to nga iban, 350 pagid. So, total, kung i-base na sa 9,000, 11,070 ang bayaran mo makapanan-prof ka na or professional. Action Firing Line. Hay, grabe. Inay mga driving schools ngayon why gini sila sala dire kuno si isipon tagid. Kay iyan niya production kag promotion sang Land Transportation Office. Ila niya mo ti kon padalman tagid gusto ni sa LTO abi ko ya kay na ganiya tapos kana to action and training sa driving school. Pag abot mo sa LTO process ka na lang, masiminar ka patuliwat galiyo. Matis drive ka pagid. Damo pakaktubrahon gali, kundi tanigin dula na lang ning iya sang driving school dito ta na lang yung tingob action sa no? Sa LTO, no? Grabe, no? Ining driving school ya sang Western Visayas, dugay na ni sila naga-negosyo des Bacolod ya. May ara man sila accreditation sa LTO or wala. Negosyo na niniliyadaan mo. Action Firing Line. Way kuya gabaligya sila kay damo ni sila des Bacolod. Damo ni Sles Bacolod, dugay na nga negosyo lang. Ako lang ding LTO 14, no? Gintabid nila dire sa mga negosyo nga kaangay. Siri, ti subong, hindi kay imo iya makakwa driver's license. Labi na gid kung baguhan ka, refresher ka. Amo na nga once ganing imo nga ID, driver's license section norms ng i-renew mo gid ya. Kay kung hindi ka makaparenew within pila ka tuig, abi nga magparenew kaliwat kung hindi naglapas na, mabalik ka gid sa driving school. Amo na nga pag-renew ka gid para hindi ka magbalik to ka magbayad sa amo ni nga milmil. Action Firing Line. Hindi ka magpalipat-lipat, dapat inan mo ginapermi. May rason man si Presidente Rodrigo Duterte nga ginhimo iya 5 years, no? Kay makon mo na nga 11,000 bayran mo, pagkat every 3 years mabayad ka naman 11,000. Bilang maglumpigang adlaw, mga tao plag adlaws naman. Action Firing Line.
Oh, bintaha ini sa may mga driver's license na. Disbintaha ini sa wala pa. Pero subong kadamo dan sa mga naga-drive sa aton subong nga kulang-kulang gid sa pag-insyende sa driving bala. Nagligad nga gabi do tayo lang tagri do tayo lang kumasangitan sang driver sining mga di ko la pagmunohon ang kompanya ini balang mga pink na aksyonan. Color nila no na nga delivery motorsiklo na bilang nga motorcycle delivery na pagkalisi-lisi nga mga tao. Action firing line. Tapos ginmuno ko nga amo tong himo mo. Hambalon ka pa kung nagsagayad, sir, bayran ta lang eh. Ano bla ka birtuldo klase mga tao? Way siya kabalo nga kung magbaliskad to siya nga nagsangit sa tarak-tarak ko, ako pa nang mamayad kay gamay kasang sa akon, alangan karon ako makayar ko sulod. Action firing line. So, ako do okay man niya. Bintaha ni sa mga huros-huros nga makatuon gintudo. Kay may ara sila yasang lessons kung ano ang mga do's and don'ts nga mag-drive ka sa dalanon. Action firing line. Last 8:03 pagbalik naton karon try nato nga lambuton Tagalan Transportation Office mismo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sa kay Sir Alex Montesa, Ramona Azero, nagamonitor sa Barangay 35. Jovi Espartero Garcia. Good evening, Sombray. Pag-greet lang, Mama KJ Jaylee Espartero, gamonitor gid gabi-gabi sa imo idol kagid niya. More power sa Action Radio, halong from Barangay Tangop. Si Brit Hart Tunato. Alex Montesa, again, I would like to acknowledge to all the members of former members of Media Entertainment Production, dula ang mga munting bayani. Drama, di natuman. Uy, nadula, sir. Daligid lang. Naglumpat, ha? Uy, kanugon. Ano tuman? I-chat biliwat bi Sir Abe. Si Piper Persley Araman, Action Bride daw negosyo nagkonsabo ang driving school kag LTO. Ako gindula-dula ko lang imo gintapat mo gid ma'am no. Galumpat siya. Oo, pasensya gid sa hindi ko mabasahan ha. Francisca Puso Madiraso. Aha. Si Dennis Richard Tiboroma, hala daw 500 man na ligad ang student. Hala daw swab test man biliya subong ba. Idel John Tan, ara bisikleta Action Bray, nan amo way gid bayad. Way gid bayad bisikleta, no? Libre. Florante Pasinabo, good evening, Sombray. Monitor lang kami ni Barangay 40, Bacolod City. More power sa programo. God bless. Do kilala ko gani si Florante Pasinabo. Stephen Magbanwa, good evening, Sombray. Una kwa ko students, ga caravan, una sila 125 lang. Basta daw amo managing bayran kung nagliligad mo, no? Simpo hapon pa bla. Jerry Hilugo, magpa-renew ka pilaya. Ang renew ya tiway na iya may driving school. Kiti driver ka na daan mo. Ako maldita, may gabi Action Brian nga gwapo. Wow, salamat gid, no? Live here sa Hong Kong. Emma Yanson, good evening Action Brian, pero kon mag-picker, dasig, anong pixer guro din, no? Dasig lang kay bisan hindi ka pasar exam, pasar lang. Agi ka gyapon driving school basta beginner ka. Kon renewal ti wala na kay rekta na dito sa LTO. Dugay ka naga-drive mo. Alex Montesa, Sir Bry, astani madam kung need pa magkuha theoretical driving course for 5K plus if kung may ara kanaya abi NC2 driving cert. They honored or recognized the TESDA cert. Sa LTO, tada karon man koton sir, sa LTO. White to ideya si Ma'am Sang Amosina. Juan Mel, nagamonitor man sa Victorina Heights. Olive Prado, Gargaritano, nagamonitor sa Butuan, La Carlota City. JH Az Araman, TESDA certificate, hindi pwede. I-check ta na karon. Salamat gid sa inyo nga mga queries, ano, makabulig gini karon, no? Jalen Liante, good evening Sobray, watching live from Hong Kong. Greet ko lang Lihog Jace Tordillos, keep safe everyone, God bless. Lex Berto, good evening Sobray, monitor lang kami di sa Purok Paglaong Barangay Antipuluhan Bago. Dejen Jonah ay puwerte nami nga negosyo sa driving school. Stephen Magbanwa, good evening Sobray, madamo na gid ni ma-drive nga wala lisensya kay kamahal makwa isa man na. Di kung amo-amo income mo mas makasarang kay ayhan makwa angay ni isumbong kay Tatay Duterte. Tigaling kay administration man ni Duterte naghimo man sinimo.
Christian Roa nagamonitor man. Maverick Saint ahay ang matabo ni may kaya ang makasarang maggawad lisensya. Kung ikaw hand to mouth lang ang kaya nga nagaamar kag drive para sa pangabuhian, wala gid tsansa. Ambisyon na lang kag libre. Kaangay sa isa ka damgo. Una utod. Carmelo Garingo, good evening Sobray. Pila naman niya ang partida sa LTO. Amo nang giniposipusan ko lang kaina. Dejen Jonah, may percent na siguro ang LTO sa driving school. Secret. George Gargasiran, kadamo tricycle driver na wala lisensya, mas nagid subong kay perti kamahal na. Correct na. Stephen Magbanwa, TESDA tion yun na ni makabulig sa mga pigado. I-check ta gini karon sa TESDA nga ini, no? George Gargasiran, close gid driving school sa LTO ba? Gingaan gid sila negosyo perti sa seminar driving, pero perti man sila mag-violate sa kadalanan nan. Dennis Richard Tiboro, mahaha daw hindi maglayo sa bili sa motor ba? Pang down mo na na si kanhad nga motor pwede ka na. Romy Agsam, tapos baon pa, pagkain pa, grabing gastusin para sa driving. Jo Marie Aguilar, kon mag-amoni plastada sang kuha student permit daw damo gini action bray makakwa license, hindi makakwa license. Laban ang mga bag-ogit. Carmelo Garingo, good evening action bray. Grabe action bray, 900 humanitarian. 9,000. Mary Ann Kabagwason Banculo, hindi na afford ang mga pigado ginsang presyo subong. Magkuha license kag depende naman na sa mga drive kung huros-huros sila sa dalan or hindi. Ako maldita, grabe nga presyo nila, almost 15 pesos, hindi na lang kamo magbakal sa lakyan. Kay kung magkuha gali driver's license, ti mahal karo na lang kag karusa gamiton, kay karabaw lang kabayo ang maguyon. Reynaldo Poderoso, good evening, Action Bride daw, foreigner ka. Salamat. Jigs, pasaporte, nagamonitor man, negosyo ang lakat sang drive ta. Lex Berto, grabe niya kamahal, ano niya man. Din pa nga, porte kapigado, subong dito, yagin sila ya naghulog sang amon nga klase license. Sobra na na. Mag sa Gapanaga sa Libio Panuela, good evening, Brian, okay gina para professional gid kag legal. Galing ang ibanda ka mga utod, gipit na gid para mag-driving school pa. Gani man. Mary Ann Kabugwason Banculo, do hindi naman insakto ni ila. Sobra na kamahal yabay. Anay Tali, Alisberto, Anay Tali, kay ginsugpunan ni Pres Duterte, amho na lang naman ta sa LTO ang palakat. Danilo Obaldo, sobra naman kamahal, paano na lang napigado nga gusto magkuha license. Negosyo niya sa LTO kag driving school, upod man na da presidente, ubuson kay gina sila tanan puro kurap mukhang pera. Idilaos, good evening Action Bray baw na ano na Action Bray, mayo na abi ang bilita, hindi man ta makamahal. Grabe tuod mo. Action Bray basi maayuan pa na daw kadako gid para sa mga utod ta. Dako gid mahal bisan ako gatumbo ko eh. Sofia Anika Sanchez, tricycle na lang agsubray para minus gasto. Kalin tricycle hindi kalabay sa main street. Maverick Saint, tamalyakon ang regulatory body tani like LTO ang mag-undertake sini pareho sang una, dako gid nga kasulhay tani sa mga tao nga gaamar nga mag-drive. Sang una ang screening kag mag-practical driving sila ni gin-undertake, hire na lang LTO dugang nga instructor or instructors kag usaron ang mga salakyan sa gobyerno para driving kay kadamo man nga tambay kag red plate nga ginagamit personal instead of for official use only. Mga red plates da ara sa leisure places tsakto na. Hindi kami ya konforme sang amo na nga pangpalakat ya daw ka grabe na gid ya. Bugat dito da Sir Berto, sir. Jocelyn Andrada Changson, good evening Sumbray. Monitor lang kami ni Barangay Mansilingan. Salamat gid. Jaime Manuka nagsumbray. Bisan ano pa ka seminar kag schooling kon ang driving horos-horos, wala man na Japon pulos tuod na.
Rizalina Alvarez, monitor lang here, Minnesota, USA. Good evening, Action Radio. God bless and keep safe dira sa inyo. Jerry Zero, Action Bry. Sang una, may salakyan ng LTO para mabalaan kung kabalo ka mag-drive. Nga agindula kay dapat sila nga taga-LTO ang malantaw kung kabalo ka mag-drive. Paano kabalo ang LTO kung kabalo ka mag-drive kay may certificate ka? I-test drive kanila. Mary Ann Kabugwason, Bancolo, good evening, Sumbray, Dason, pati Tracy ka, driver, may license naman Valencia Kenneth, good evening, Sir Idol Bray, niya punta, salamat kin. Jenilyn Banduha, good evening, Sun Radio, monitor ko ni Brian, Tamyaw Tanan, syudad sa Canlaon City, Negros Oriental. Oy, may gabi diha sa Canlaon. Elnora Castellano, good evening, son, Idol, Action Brian, daw pwerte ka mahal kung magkuha license, ti kaluluoy gid sa mga pigado. Nga tricycle driver nga wala driver's license, greet ko lang Castellano, estilo family, more power to your program, keep safe, Idol. Salamat. Mary Ann Kabugwason, Bancolo, nagamonitor man sa Moscow. Harry Mori, good evening, Sumbray, monitor lang kami from Handumanan, Harry Mori. Renz Tuario, good evening, Sumbray, live at Billy Arte Condominium, lihog lang, great Barangay Kapitan Edgar Tuario, saya ko no wife Rhea Tuarios, Amon for kids, aming Princess Kagzeya. Sige. Veronica Santillan, Manuka, nami color shirt mo, sir, Action Bray. Oo, inutang ko ni ma'am. Inutang ko ni Kagina, may naglabay di ate. Thank you again sa pag-appreciate, ma'am, ha. Basi madungagan mo na, ma'am, salamat. Hindi, joke lang. Ophelia Galiro RC, good evening, Sir Bry, always watching live. Isabella with Shelian, Javelin Allen, Eliha, and Jano. Okay na ko? Sige. Las 8:14. Kaupod si Action Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Action Radio, Philippine Standard Time, las 8:14. Gina-endorso ginaton sa inyo ang DTX 500. Swerte nga reaksyon sa aton sa mga listeners sa tiniyon mga ka-action. Basa kita dugang pangamensahe. May gabi lang kay nung Puhas nag-monitor sa tiniyon. Halin man sa kay nung Alan Navales, good PM Action Brian, mayo nga driving school pero ining nagamotorista driving school palagpat nga haras-haras left and right. Lusot-lusot lang halos sa palang luparon nila inang motor. Gani, manaman ang muno ko sa inyo kay na nga bisan ano nga driving school ko ang mga naga-drive daw way man gahuna-una sang ilang buwas damlag ti way git ambal ni sang isa diyo ambal niya sa Diyos mio wala gid ambal niya kululbaan manegosyo na lang gali kita driving school or driving lesson kay demand na ini. Oo, syempre gid practice ka driving kay kanugon sang ginbayad nga kamahal. May nagkutot gina nga driving school mo sa LTO, kaganar sila mayo. Tididtos national guro. Action Firing Line. Oo, daw mo gina. Amo gina ang kaluluoy actually ang mga utod naton nga ang pangabuhian pilak adlaw drive sa pampubliko nga mga salakyan.
Ang iba nga nito, hindi ka drive kay wala iparinyo sang ilang nga lisensya, ina pang beginner ka, makuha ka sa nga mo ni kadako nga kalargahon mo nga imo nga balayran. Action firing Pero line. check tabing LTO, abi, check tabing LTO, kung nga amo ning natabo bala, no? Damo ning natabo, kay bisan ako gani, actually nagligad nga mga binulan, balaan ko na ni. Why man ko nagsapak gidya sini, kaya biko do ka okay lang, pero okay na, nagtumargid sa utok, kuling ko do kabugat, gini ba, no? Si aksyonan, gini ka tumbo sa do, dumaubos, may isa kaswilduhan, tamang ginapos. Imagine mo mag huluhamboy 15,000 iya para maka PVC, kamo halin ka student permit ka, gahamboy sa kwan niya, gahamboy sa 15,000 gastuhon mo medyo bulubog at gid man siya, bulubog at gid man siya, kanulo oy sini mga driver diri nga wala gid ikasarang nga magparinyo. Dali gid lang ha. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Ma'am Susan Guara sang licensing division giniya sang Land Transportation Office diri sa Bacolod. Ma'am, may gabi dira sa imo. Amay gabi. Si Action Bry, ma'am, sa Action Radio. Ha. Ma'am, mangon si hola kami, ma'am. Bisan ako do bago lang ko ka kwan sini. Before ka magkuha sang mga student permits or non-prof abi labi na gid mga bag-uhan, maagi gid subong ma'am sa driving schools, ma'am, no? Driving schools gid ba? Bali amo nang mandato gid subong under sa Duterte administration ni siya, ma'am. Nga ano gid ang pinaka-objective ya sini, ma'am? Actually, yan is subong project sa ating undersecretary Asik Galvante in England LTO management system. Amo ning bago siya nga proseso magkuha sa isa ka driver's license. From student permit gina-require ang isa ka aplikante magkuha sang theoretical driver course certificate sa driving school. That is equivalent to 15 hours. As to fees or charges of the driving school, wala kami na kabalo. Kaya dito man lang sila bayad sa driving school. Yes. Negosyo na nila. Depende sa rate nila. Okay. Tapos, amo na, makadto sila sa LTO to process After nga may certificate na sila, kadto sila sa LTO for processing of their student permit. At another payment naman niya sa LTO na naiya nga rate yak. They have to pay the medical. And then they have to submit the requirements like the birth certificate. Yes. The certificate, the training, the theoretical driving certificate. Isubmit na nila sa amon. And then they have to pay the fee of 317.63 pesos. Equivalent to be 318 pesos daw mo na abi. Gusto ko lang kuhaon gid ang pinaka-basis diri ni Sir Galvez, no? Ang Galvante, no? Ang USEC naton nga gin amo si ni ma'am, medyo una-una medyo may kamahalan siya. Kaya bago lang ko naka-interview from driving school, ang beginner naton student naton 2,000 gid 15 hours mo. Tapos pinakanubo na nako nga price nila or presyo. Tapos kung maghalin ka student permit, magbalik ka to, mag non-prof ka na abi, daw may bayaran ka naman, pili ka lang 5,000 kung refer share ikaw o kung ma-start ka gidya driving school mo 9,000 ilan niya rate. So do ka bugat gid bala ma'am, no? Nga mo ning ginhimo ni Galvante, ma'am. Sa una-una, siguro quality drivers gid ang gusto niya. I see. Okay. Quality driver. Duguro may mga aksidente. Abi ma'am, no, nga ang iban daw kakulang. Amo gani daw kaluluoy man ang iban nga mula ng means nila, sang livelihood nila. So daw kabugat gid para sa ila. Like mga tricycle driver lang, mga muna. Correct. Daw ka, Pero, I think ang regional director namon may bago sa mga project to offer a free theoretical driving course to those who cannot afford. Okay. Do i-evaluate the driving school. I-evaluate man yapon, i-evaluate lang anay. So that is on appointment basis, I think. Kaya di daw limited lang ang amon ma-accommodate. Yes, ma'am. Pa na namon subong, ginaamat-amat namon subong put up ina.
No, ka nami gina ma'am, no? Nice to hear that tonight, ma'am, no? Nami kay kaginaga grabing mga reaction subong sa mga utod ta o live kag sa mga listeners naton kay medyo kamahal-mahal gid bala. Pero sa nabatian na nila subong ma'am nakamatyagan ko naka-smile na ni sila nga may ara sang plano. Ang regional director lang ni ma'am ha, regional director. Sang LTO diri sa Region 6. Depende naman niya sa ibante sa national kung anong style man to ila abi. Amos na. Ma'am, way pa na nabalaan kung saan o gid ina, no? Ina, maka-start? Nga ma-start? Actually, initial pa lang kami subong, pero hopefully, ma-implement yun sa base by next month. Wow, maka-start na kami. Maayo, ma'am, bisan ako nakakadlaw man ko do maayo. Din sila, ma'am, sinima appointment, ma'am. Mag-amo sinima. Di sila Diri mismo sa Amon, sa sulod sa compound sa LTO, bala? Yes. Okay. Dira sila ma-inquire, abi, ma-query da sila. Bokay maayo gid, no? At least may dako gid nga bulig para sa ila, no? Ang amo sini nga sabi. Pero take note ha, sa mga listeners naton, i-evaluate ang inyo sini capacity kung may inugbayad kamo or wala gid mo sina. Amo mala ng amon hibaloon, mama. So far, thank you gid ma'am sa imong nga time subong nga gabi regarding sini at least nasa nagan gid kita tanan-tanan. Basi may gusto ka pa ma'am idugang, may ara ka mo bago nga mga pagsulundan dira sa LTO sining panahon sang COVID sa pagkuha sang lisensya. Yesterday may memorandum kami issued by Engineer Apolinar, Director 1, diri man sa Pro 6. Naghambal siya na one who is applying for a license from student permit, hindi siya makadiretso into professional. Okay. He has to pass by non-professional. Non-professional gid. From student permit, kinalaman non-prof gid siya anay. And then after a year, siya maka-apply for, maka-level up siya sa into professional. Step by step na gid ya. Na gid na. Unlike before nga student permit ka papilion ka nung gusto mo, non-prof or prof ka na. Tapos sa tagan depende sa edad sa student permit mo. Tapos sa tagan ka papili ka na 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 na mo na. Subong ya pasunod na gid ya. Subong ya 1, 2 lang gid. 1, 2 pasunod lang gid. Pasunod na gid. Mayo ginama. Okay gid ko na parang tao matino ma'am lang hindi magpinagusto bla ma'am ho. Normal amo nang lami gid ya. Maipalagas ko na lang ni ma'am ho. May sa TESDA sila halin ma'am, like sanggin mention mo to nga theoretical bala driving school. Ang TESDA accredited man ni sa LTO, ang certificate nila. Ang TESDA only restriction code number 3. Pwede sila makakuha sa TESDA. Ang 3 gani siya ma'am. Ano na siya gani ma'am ang pwede madalon? NC2 I think pwede NC2. Okay. Daw amo ningin mention kay nadri sa akon. Okay gid no, may nagapinamangkot sa aton di MC2 ma'am no. Sa restriction 3. Restriction niya 3. Hindi siya 1 kag 2, hindi siya kakuha. Hindi, kaya ang atong na driving school is only allowed to give restrictions 1 and 2. Gani. Ay, okay. Grabe nga pagsala, ma'am, no? Grabe nga screening, no? Di okay gina. Para ang tao mabalanta kung di siya napit pwede. No? Di siya pwede dapat, ano? Sige, at least nabatian sa mga gabi. Kadamo sang nalipay. Ma'am, salamat gid sa mga time. Maying gabi kang mabuhay kay ma'am. Thank you gid. Maying gabi, Yes, ma'am. Action firing line. Si Ma'am Guara makaksyon na, Ma'am Susan Guara sang LTO dira sa license ginisaya division, no? Licensing division dira sa LTO, no? So klaro, naluoy aksyonan sila sa imo na. Galing kay story. Abi mo diyan 100% malipay ka kay evaluate nila base may inog bayad ka. Kadto dapat imo payo gisi-gisi no? Nagagutay-gutay para mambas lapigado gini, no? So, at least pero kung sumahon mo gidiksyonan 90% makakuha nga libre sa inyo kay halos tanan Pilipik mahal gid man katama mo dibla. Mahal gid man. Besa kay aksyonan ara na siya aksyonan sa butan tabi class B sa aksyonan. Kay ga-star ni sa aksyonan niya sa class B ang siya ano na ya. Ang class A ya sa mga Santa Clara na imo. Mga Santa Clara ti aksyon niya mga kuan niya sa class B. I don't know kung ma-qualify ka pero depende sa pag-ayo. Depende sa pag-ayo. Ti nami aksyonan na batian sa mga gabi nga may plano ang regional director nga may libre na sila nga driving
driving practice driving and lessons for free nga gin-offer sang LTO. At least nakamarasma sila. Nga amo sina, ay kaginaya kung wala ta nakalabot kay Ma'am Guara ang huy-huy sang abag sa mga listeners ta. Hindi hamak mo. Ang iban to aksyonan na frustrate na to sila nga mag-driver pila ka adlaw. Ang frustration to ground din na lang ta mag-practice drive ba. Manapas tubo na lang ta ni kiway pa ni lisensya. Action firing line. Grabing frustration to kay na mo. Ako muna malapit kung non-prof 11,000 ang gastuhon mo or 7,000 pili ka sa duwa mo. Di bugat na niya katama. Pero may lang kaya na sa naganta subong so diton ta may free na. Pero nakadepende gyapon sa evaluation kung qualify ka nga pakwaon libre nga driving lessons sang LTO o kon hindi. Pero at least may ara sang gamay nga paino-ino kita sa Action firing line. Sige, ang unang abolyada sa aton sini nga pagpangalagad o kon kaduwa nga part sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang Firing line. pagbalik naton karon dugay-dugay, hibaluon taning galing nagsabat si Madam Pasita Tero, no? So nagluntad ganit dinaguso na naman kina sang mga katawhan dra sa Bay Center, ho? Action firing line. Though ang sistema daw palagpatanay blaw, ato disgrasya naman tato. Kung may ara naman to sang isa, duha nga carrier sang COVID-19, di ba? Si magsinala naman tato sang swabbing naman sila to. Action firing line. Iban pagin nga balita makaksyon karon sa Bacolod City Government Center. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang mga kaksyon sa mga utod paginaton iban. Si Mary Ann Kabugwason, nabasa ko na. Okay. Action Bright palihog greet lang sa akon mga upod sa balay nga maghipos na sila sa babaw kay kagahon. Sa isak gapamati kuya daan si mo prog ti porti sila kagahon sa babaw balay sila ni Kina kag Riangel kag ni Ryan tani tulog na sila. Ay! Tulog na kamuda ha. Kamuha ka sa laway kan pang Lucy on ta kamo karan. Si Valencia Kenneth Arama nagamonitor nagapangagda sang panihapon. Jinelen Banduha, good evening Sombray, Action Radio monitor lang di Braya. Tamyaw tanan syudad sa Kanlaon. O nabasa ko na kaina. Elnora, nabasa ko naman. Balik ko des dalom ha. Elizabeth Malaka Gamala nagamonitor man. Jen Oy si Sir Araman, Charissa Bain, amo ni man. Amo na sa Riyadh naga-monitor. Shirley Mandate, good evening Sombray, monitor gi kami sa imo matahom nga programa. God bless you. Salamat. Kakadula ang iba now. Action Sombray may gabi pero migid kami gapamati sa imo. Sitio Llorente, Barangay Yubo, La Carlota City. Tamyaw lang asawa ko Leia Arsenio kag bata ko nga si Kazer kag si Kyle Felix Niglia. Salamat. Ara ba naga-monitor? Daligid lang. Okay. Hilda Catalogo Vicente, naga-monitor man sa Metro Manila. Stephen Magbanwa, Action Bry, ask ko bi pwede sa TESDA ma-training. Ato na kina, nasabat na to. Basta MC2 lang, no? MC2. Kag ang restriction nga ihatag sa inyo, restriction number 3. Bingski Dagumboy, good evening Action Brian, watching live from Villamonte, Tumandok sa Manghanoy, La Castellana. Stay safe and God bless you always. Salamat. Ginatamyaw ni Dennis Richard Tiboroma, si Rayjan Tan Villalon. Salamat. Junel Manaay, good evening Action Brian, monitor lang kami always, family Junel Manaay niya. Good evening Sobray, what about ang international driver's license? Pag expired na pila ang balayran, kag 1 year lang ang ginahatag nila nga expired na.
Millimels, pasensya gid ma'am ha, subong ko lang nabasa. Raydan Velasco, good evening idol, agree gid da sa driving school basta bantayan man ang school nga implemented gid nila guidelines modules base corrupted naman kag pasaron malang nila gyapon sa lawayon man gyapon sa dalanon. Amo gid kung kaisa. Nieds Ruiz naga-monitor man always sa roadside Tangob. Ayan Ruiz monitor man halin kay Jen Morales. MJF Lily King Naraman, Jonah Ferns, good evening Subray, greet ko lang Mama Titing kag family Subaldo sa Barangay 6 avid listener kagid nila. Maayo lang da nga pagpamati and keep safe lang. Ang greet si Jonah sa Australia. Bao kalayo. Veronica Santillan Manukan, Grace Beaton Cousins, good evening Sumbrayan, watching Manvel Royal, salamat gid. Maria Ko Kausing Katulay Yunon. Action Bray pa shout out sa Victorias. Sugar Spices Alba Honeybee sang singkang. Sugar Spices again Honeybee kanami ngalan niya no. Action Bray paliyog ko gani pa action ko tani simo sila ni Lina Riangel. Nabasa ko na. Anika Marie Diget. Good evening Action Bray. Diin sakto Ilaya pinagusto na lang na ila. Peter Arcio naga-monitor man. Chris Vilma 3 years sa Eastoms 3 Barangay Estefania. Pwede na 50-50 sila kay requirements man action Bray. Hehehe. Rosalina Arellano Espadero naga-monitor. Sige. Good evening Sir Bray, always watching from Isabela. Sige, nabasa ko na kaina. Cabrillos MC, good evening Sombray. Sa Pahanukoy naga-monitor sila. Si Neil Nerealista Araban sa Idalom lang. Jean Oy si Sir. Hilda Catalogo Vicente, salamat, God bless. Felix Arsenio, Sombray may gabi, pero migid ko kapamati sa imo. Okay, nabasa ko na. Sige, standby lang ka mo daang. Balikan ta ka mo dugay-dugay. Dira lang ka mo, wag kayong aalis dyan. Promise, pabalik ako.
pati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 8:39. Gina-endorso na Line. Kadamo sang nalipay mga aksyon patapos mahibalaan kag nabatian nila tonight ining hambal sa taga LTO nga may ara sang plano nga libre kag ini sure na by next month base ipatuman na ni libre yang driving school mga kaksyon. Ti Mayo man ano? Oo, hambal sang isa ka texter sa Davao dumalipay man ta. Ha ha ha. Halin sa kayto 3 mga kaksyon. Good evening Action Bright. Tani magbutan man ngalan ko sa imo program para may libreng load. Thank you and God bless. Oo, sige kabay pa. Galing tonight, way ko sang kwan ha, way ko sang sap tonight. Nagamonitor si Ma'am Lorna Argabio sa SAP or San Antonio Village, Barangay Villamonte, sining syudad sa Bacolod. Sige, salamat ma'am. Isali nyo po siya dahil siya isang bulag. Ito ang kaniyang numero. Ay, gali ka? Sige, i-try nato. Ni kun kabalo ka, may mga pagabag-o sa amon di subongan, no? Alato-lato nyo dala, labi na gintong mga pamangkot sa aton diri outside Bacolod, no? Outside Bacolod, ulat-ulato nyo lang ha, kung ano mga pagbag-o ha, sige, taligid lang. Okay, ang iban nga aton sinima texters, good evening, Sunbray. Before Action Dale sa last Action An, i-prepara lang na siya to Action Dale. Halin kay 0931 Action Sunbray, good evening. Grabe naman ni ang LTO, gintagaan nila negosyo ang mga driving lessons. Pilayahan ang porsyento nila da, pero tigid ka mahal. Ula gigkok balo. 9825. Good evening, Son Brian. Impo lang ko nga ang groto ni Jose Rizal sa plaza sa Barangay Granada. Kaglain nga groto ang ginbaylo nila sa ano balang rason. Anong groto man? Statwa? Sa Granada? Ipacheck tabi. Alin sa kay 884 Action Bray, evening tamiyaw ko lang, Chay Lorena, Navarites Kultura, sila ni Choi Isit, kag Choi Eric, kag family Navarite, tamiyaw kuman si Mama Lorena Lunes, ano ni man, kag bata ko nga si Christine Joy, nagatamyaw din Roy, sang barangay Yubo, La Carlota. Sige, salamat gid. Action sir, ang ubranya shadow ka pangwarta, gusto magkuha barato lang, hindi pang budlayan ang tawo
nga gusto magkuha kay kinahanglanon na sa tawo ang kwarta. Negosyo, obra nila sa COVID ang negosyo pati lisensya. Si Ramil niya. Di man. Halin sa kay 790 Action Bri, may gabi. Madabogin nga salamat sang message ko sang aga na open topic mo subong nga gabi. Feeling ko Action Bri, ang iba nagpa-enroll, wala gid na sila kabalo na ma-enroll sila liwat para sa professional driver's license. Imagine Action Bri, 40 student per day. Ang schedule kay ako maayo lang na mangkot ko liwat kung pwede maka professional license. Paghambal sila nga na-enroll ko liwat 6K ang balayran, nagkaubo man ko. Negosyo kulang anay ang 10K ko. Sige, salamat. Action firing line. Kag salamat man sa padayon nga pag-monitor. Sige, si Action Dale Salazar, ara na sa aton sining linya, sini Matinion. Action Radio City Hall Report. Action Dale, ang mga balita, may gabi. Action Bri, update kita sining issue sa tunga sang Bacolod City Water District Prime Water kag sining grupo nga nagapamalabag sa 25 watuig nga joint venture agreement Action Bri sining Prime Water kag Basiwa. So kahapon, no, amo na siya kahapon nagatubangay ang duha ka mga kampo sa branch 45 sang Regional Trial Court under kay presiding judge Phoebe Gargantiel Balbin Action Bri. So kahapon nga adlaw dito, no, nagatubangay ang mga abogado sang Prime Water kag gining mga complainant. Takip na si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Action Bri. Kung basihan naton ang statement sang konsehal sinusiati may pila ka mga pamangkot ang judge Action Bri sa siling issue, although nga wala gid saysay, no, ani Councilor June kung ano gid ang natabo. So kahapon amo to, no, ang ikaduha nilang hearing regarding sining panawagan nga i-cancel ako ni injunction, no, sining pagpamalabag nga ipatuman ang joint venture agreement. So kahapon Action Bri, ang resulta nag-set sa another hearing si presiding judge Gargantiel Balbin sa mabot nga Biyernes nga adlaw, that's November 13, para sa another hearing Action Bri kay kay Councilor June mayara sang ginapasubmit, no, ang pihak ka kampo sang additional affidavit, no, regarding sining issue sa Basiwa kag Prime Water Action Bri. So kay Councilor June gina-expect nila nga by November 13 mayara na sang desisyon ang presiding judge Action Bri kung bala i-grant ining injunction nga ila sining ginapangayo nga hindi nagid madayon ang joint venture agreement. Ay kung madumduman, una ang korte nag-issue sang temporary restraining order. Ang maximum sa Action Bri 20 days. Amo na siyang gi-grant ka sang judge, no, 20 days. So kay Councilor June, November 16, ma-expire na ang temporary restraining order. That's why November 16 Action Dale na. Yes, Action Bri 20 days. Kaya kung madumduman do mga end week na to sa October sang ging grant or nag-issue ang korte sang temporary restraining order kag status ko sa corona ang operation sang Basiwa. So mo to ang Councilor June nga by November 13 gina-expect nila nga mayara na sang desisyon ang korte regarding silang ilang panawagan nga hindi pagdayonon, pamalabagan kag i-cancel, inalify ining kontrata kagin permahan sang duha ka mga kampo. Ano ang tingog sang principal complainant nga si City Councilor Wilson June Gamboa Jr. Nag-inset si Judge Saliwat another hearing on November 13. I think it's 13 Friday, no? Na i-reset ya but namatik pa na siya. May mga set of questions siya nag-raise na during the last hearing but din pangayuan niya additional affidavits ang iban ng mga respondents. So balik kahapon, ano lang gid ang natabo, Councilor? Okay, nag-present ang nag-appear dili ang abogado sa Prime Water. Nag-appear man abogado sa Basiwa. And yun pumangkot sila a few questions
several questions kung gusto nilang ang korte wala blood jurisdiction over the issuance of the PRO. So tapos after that gini-reset ng judge, hindi ko kita sila able to submit their affidavit before Friday. Ang Friday na hearing set na siya for the injunction. Siyempre ay nabatihan ng tingog isa sa mga complainant si City Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. So by Friday, hulato natin kung panibagong update kung bala may desisyon na ang korte sining ginkasugtan nga 25 katulad nga joint venture agreement nga supposedly must start by November 1 o galing before ang implementation nagwa to ang temporary restraining order kon TRO. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, gin-check naton ang Bacolod Permits and Licensing Division Office kay recent Daction Brighty. Halos kadagdag nagagawa ini sila para magpatigayon sang inspection sa mga establishments diri sa syudad kung wala nag-comply sa minimum health standard kag mga protocol nga gina-impose ng national government kag diri man sa Emergency Operations Center. So ginpalayag diri sa ato ni Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos nga more or less mga 200 na action break mga establishments ang ila sining nabisitahan. Ang ila sining ang mga establishment nga laging padulungan ang muna siyang mga lugar nga sunod kay Ma'am Rayos mera sa mga positive cases nga na-report sa EOC. So amo na ilagin hatagan sang priority kaya para ma-make sure ngati may mga na-record na mga cases dapat naga-tuman gid sa mga protocol nga gina-implementa sang syudad. Lakip diri sila gid patulungan mga restaurant, pila ka mga BPO sa syudad, may mga mall man, mga pharmacy, kag pila ka mga private offices sa action bray. Sang intamangkot naton si Ma'am Rayos kung wala may mga warning na or mga notices nga gin-issue sa company or establishment nga nag-violate. So sa action by wala pa man sila sang may gin-issue nga any dira nga mga formal aving nga notices nga may violation. Ang isa ka establishment kaya bali Ma'am Rayos daw na-educate naman ang mga kompanya kung paano malikuan ang COVID-19 kag hindi maglapta sa mga workplaces. Aling palayag ni Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos. When it comes sa health protocol, so far, laban sa muna pang-inspect nila, compliant man sa mga minimum health protocols nga ginaano natin subong, nga ginapa-impose. So far, may mga businesses ka mga na-issuean sang warning, basta may violation? Well, as per sa amon nga inspector, nang mudo wala pa man sila may na-issuean yung warning, kaya actually, ang amon nila bando IEC ni amon mo, the information and education campaign. At the same time, ga-help kami sang para sa ila awareness sang ila nga kung dapat ang ila nga pang sundon kag sa aton nga health protocol. Oo, may estimate ka number of businesses nga na-inspect sang office? Actually, ang amon nga so far nga amon nga na-inspect is mga sobra na mga 200 plus na establishments. Consist na sila sang mga BPOs, mga restaurants, mga malls, mga ng pharmacy, mga ng sa eateries, kag mga private offices. Kaya actually, ang amon na dahil nga gina-inspect subong as per EOC na siya nga mga data, may mga positive na cases na sa mga amon na nga mga establishments mo. Siyempre, sa Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos regarding man sa ginahimo nga tikang sining nga office sining campaign against COVID-19. At sulikin check na itong kina-action break kay Ma'am Rayos regarding sining issue sa Art District. O galing sunod siya, ang inspector nakabisita kaina sa Art District o galing wala pa formally nakasabit siya sa report. So wala siya sang ideya kay siya sining pag-intindi ang inspector nag-present man sang findings, pag-observation sa EOC na meeting subong nga daw action na Brian. Galing kita bisita, katutapos na mo itong happening sa Action Dale, base na lang tagaros investigation sang City Legal Office kag PNP. Dila na lang ta? Correct, Action Brian. Pero ang DILG, may special report po na Action Brian, balay, kaya na-interview natin si Mama Dayag, ang City Director ng DILG. Nakasubmitan sila report sa DILG Western Visayas or sa Regional Office. Kagti ang inato report ang bali Mama Dayag, may arag action right sang violation, sang minimum health standard. O galing, ang bali Mama Dayag, part iniinasang ila functions ng office, ka SOP kan baga action right, na kung may mga report, ang mga reklamo, masubmit sa report sa regional office, kagang region,
sila na ang ma-assess action bright kung ano ang ilang pagtanaw sining report kay gin-submit no sa local DILG diri sa may syudad sang Bacolod. So amo na siya ang explanation sa ato ni Mamadayag with regards sa penalty. Sunod siya ti ara na sa City Legal Office ang ilang silang siningabahin is mag-ubra sang report since under jurisdiction nila action by may mga reklamo kag ara na to no sa DILG Region 6 ang ila special report nga gin balay kay sang Sunday sa ila ini nga gin padala dito sa regional office. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita ng action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Perti man ang Permits and Licensing Division, wala gid may isa nga nakitaan nga nag-violate sa health protocol. Do ka imposible naman katama. Nasa pagkadamo, ma'am. Ding ka ba nagasinulod ng lugar nga way gid bisan isa man. Suskolas 8:53. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. May gabi lang kay Yolanda Alcayaga Galiegar. Good evening, Exo Brian. Nag-monitor sa Keep Safe Bacolod nun. Marilo Villar Tanaman, good evening Sir Bri. Ang basiwa laida tubod sa amon halin 9 a.m. to 6 p.m. Dako gihapon amon bill. Amon inang lain gida. Alex Fuentes may gabi. Jumper Reloge Palano, good evening Sir Bri. Monitor lang ko from Kagawad Nanet Iscarsa, Barangay La Granhala Carlota. Junel Manaay, hi Action Bri. Yung gabi Carl Niel Ron Manaay, greet ko lang Charmin Hongko Tayhupon kag Miss Princess Mondrial, salamat, stay safe lang. Danilo Obaldo, base imuon pala nila bisan imuon pala 50k ang tawo nga gusto maka-license makagat man na gyapon wala sila mahimo mahal na gid ang 50k. Neil ni realista naga monitor man Action Bri gapataka la na yang DSSD nga dito ka man naglinya ka man gina to ay. Ay sus ko, pabasan ta na no ang DSSD kay nga ang ano ginhimo nila sa mga tao nga nagtang text pagkatapos way isang sistema kulang ila tao to nagdinaguso to kay ina bausos kaluluoy ti problema naman ni kung sumaka naman ang numero ni COVID-19 disgrasya naman ta. Balik naman tas normal. Gakatol ang ulo ni Vice Mayor Elcid Familiaran mo. Ang balya imbis nga basi mag MGCQ kita ni sa Disyembre basi magbalik naman tati sa GCQ man tagyapon. Bausos ko ti ano na lang naman. Abi for the for the last time abi magpahimuyong kita sa sini nga mga binulan o sini nga sinimana abi for the meantime pa relax anay kadali kay para maka sa ulog kita sang kwan sang Paskwa no ang Paskwa hindi gid mapunggan mapaskwa gina no but silingon ta maka party kita bla no ti magamuni ba ti kabudlay gid. Nagamonitor si Arlie Dan McCoy. Good evening, Exxon Brian. Monitor ko di sa Saudi. Subong Saudi. Monitor ko di subong sa Barangay Takuling Lihog Tamyaw kay Rolly Asada kag Nelson Pahiluna. Naga-monitor. AM to PM ga-monitor. Salamat gid. Reme Villa Marzo naga-monitor man sa sining mga tinion. Thank you gid sa inyo. Ang iban to kay na di ina to, no? Nagalulumpat siya kon damo katama naga-text, no? Damo katama ang chat. So, kung hindi ko mabasahan, pasensyahan nyo lang gid ko, ha? Anika Maridiget, Araman, naga-monitor. Okay, balik tayo sa dalom. Si Marvel Santos, naga-monitor man. Maria Fe Maravilla, good evening so Brian, greet lang happy birthday si Raymond Ibrado, thank you again from Palawan. Kumustang Palawan ng El Nido, bukas ng El Nido da or sirado paghihapon, kumusta naman? Okay na daw tourism spot da sa Palawan, nagbukas na.
Subong adlaw ang Negros makaksyon may ara sang case nga nagnubo sila. Ano ni siya? Okay. May number ko din ni Kap pero lang. Okay, sige. Ang Bacolod may ara sang 7, ang Negros may ara sang 10. So na gamay-gamay naman siya, kabay pa nga magdubo na nagidi nga magdubo, no? Para lang gid sigurado. Oo. Sige. Mabalik ko dugay ha. Gina-endorso natin mga ka-aksyon ang may gabi lang kay Marvel Santos ang Iloilo Mandurriao. Nonoy Castañeda naga-monitor man sa kabuot sang licensing division sa Bacolod, no? Do si Mayor man sang bago mga buutan ng mga tao. Ano ning bod silingon niya man. Sige, no? Ang way ko malambot basa, pasensya gida sa inyo, ha? Pabwa Santa, sige. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department. Standby karon sa Action Night Patrol. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Maghilibati ta buwas sa mamang Japon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.